Isa ka nugmal nga adlaw kag mga hilikoton ang makit-an sa sini nga puerto sa Bangkal, Carles. Ginahulat ang pagdungka sa mga sakayan apang sang kami naglibot-libot sa puerto nga nakit-an kami nga nagdakop gid sang amon atensyon. Ang isa gali sa mga ginahulat nga dungka amo ang nagkalain-lain nga klase sang isda. Kag hilabi na ang pinasahi nga ila dako, ang bagis. Suno sa amon nga mga napamangkot ang pagdakop sang bagis hindi hungod bangod aksidente lamang ini nga nagasulod sa ila mga lambat. Apang suno man sa ila may mga tinion kung sa diin madamo gid ang madakop nga bagis nga nagasamo sa mga kasag kag isda kag iban pa nga klase sini. Kung kaisa nagasobra ini sa 50 kabilog o kung nagabug-up sang 100 kilos. Nasunong ka, tapos sinigis na mga kato. Nadala ka din. Ito mga kumpra sa lagko, mga kiniloy. Pati pagi, kasi nung tiyang ikog, ginautod mo na, ginadala na sa baligya, ang ikog ya. Ginadala sa baligya. Depende na sa nagbakal, no, kung ano niya, no? Pati galing na nung ang pa-perfect na lang na may tunok-tunok na isda na tunok-tunok lawas, sabi lang kahabok na madakop man, no? Oo. Ano nga lang yun, ubod. Ubod? Ano pinakakako nga shark na bagis ang nagdungka dyan? Hindi sa ila. Hindi man sa dako. Lagat law at pariyo. May dagko. May lagko. Kung ang lagko, ginabaligya man na. Ang lagko. Ang lasing ang baklanay sa bagis. Dasing man kay kilo man. Kilo man. Tapos may kaangko na dayon iya na. May kasawa mga karoon na dayon si Banyang Gare. Ito may kapakakat man din nung kapangumpra kita. Kang mga bagis. Namok na. Yan, bukit pala dyan. Yan na. Bukit pala. Ay. Ito, ano yung doon ka nag-start ng isda? Balik ng 15 anyos. Pila ka naka-years na pang isda? Tugay na yung mga subong 45, mga 30 anyos na pangisda. Usually, pila ang kita? Ang kundam, Kada depende sa kwani, depende sa kuha namon, may ara man kuha abing at 40 5 ka kilo. Okay, depende mo na sa 210 muna. Yun ang gasto sa balay namon kada adlaw 150 kaya 50 ang isda sin ang bukas. Bali, ito patiante kami. Ang mga exotic na sapat, iba-iba presyo man na sila. Oo, Mas mahal pagid na. Anong pinaka-exotic diri nga anong hit diri nga like nga exotic na sapat nga mostly bakal di sa tindahan. kasag. Kasag, Hindi bagis. bagis. Oo, Yang- lipot, balagi ng lipot. Oh, yang bagis ito. Ang bagis na yan lang, kagumay man ang bagis yan. Pas ka pinta man lang na ang 1 ka kilo, 30 pesos ibalik ka sa merkado. Pag-abot to medyak sa merkado medyak kuha na. Oo, may nakuha. Ang tuloy na ang laki di oga, pinakos na nakuha yun di akong baligya. Usually anong kakuha ang mga bagis? Mga taga dire man lang. Taga-diri malang. Ay, di ka man ka kakuha sang dako nga bagis kay endangered pieces, man din na dako man to sa merkado. May ato kayo na to mga drug ko. Illegal na. Yung mga illegal na, Hindi kami kita kami mga drug ko. Hindi na pwede. hindi na pwede. Hindi ko madakpan ka ng penalty. Ay first offense nila, mabayad kasi ng 2,000 pero mapriso ka pa sa bulan. So may nagambal pag ito to may gakwa ano dako nga dako nga barko gakwa ka gadil sa mga gakwa sang bagis mismo eh. Tuod na.
Siyang una damo, di bagis nga nakuha namon, pero galing kay wala pa man ginakuha nga mga endangered species pala. Kay isang siniho, kay damo naman tao, kundi ginakuha na ilang endangered species. Si kaya ito kakuha man bagay, dire. Hindi pa makalma ko bagis. May ara lang ito 2 ka kilo, ng 1 ka kilo. Ano ba ti ano ko to ano? Butanding. Butan ting sa muna may ari diri kaling way man na nakaon. Ginapuktok man lang nakagi pakaon sa mga pasayan, lukon, kag alimango. O dito yan nahiwa. Ginahiwa dire pagtapos ibaligya to sa lutod-lutod. Di nang natulutod. Diri sa Rojas. Okay. Nangin normal na para sa ila ang pagdakop kag pagbaligya sang bagis sa gason nga ini mga gagmay lamang o kon baby shark apang suno sa pagtuon sang CITES o kon Convention on the International Trade in Endangered Species. Ang padayon nga pagdakop sang mga bagis makaapekto sa marine ecosystems tungod sa malapit 1 ka milyon nga pagpatay sang bagis sa kada tuig sa bug-os nga kalibutan. Ginakaon sang bagis ang mga mahina, masakiton, o kung mahina nga klase sang isda sa ila grupo. Gani ini makabulig agud mapabilin nga mabaskog kag healthy ang populasyon sa mga isda nga nabilin. Gani ang madasig nga pagkaubos sang populasyon sang bagis kag ang mahina nga pagdamo nila makaapekto sing dako kag makaguba sa ecological balance sa marine environment tungod sila gina-consider nga apex o kung sa pinakababaw sa ginatawag nga food chain. Gani ang dako nga pagpaghangkat sa mga taho sa otoridad amo nga kung paano matapos kag mahagan-hagan ang pagdakop sa mga bagis, aksidente man ini o kun indi. Bangod sa ulihi sa padayon nga pagpatay sa ila, magabunga sang hindi amo nga resulta.